Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Abi pala pakanta na yung Ginoo. Hambala ang imutupad, salamat kay Ari Kasubong dire. Hallelujah. Na-bless gid ako kay Ari ka. Hallelujah. Sige. Good morning, good morning, good morning. Sa tanan nga nagatanaw sa aton sa Facebook Live kag sa YouTube channel sang His Life Ministries. Ginaabi-abi ko gid kag ginaagda kamo sa pag-upod sa aton subong aga sa pag-worship sa 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Experience diri lang sa His Life Ministries. Ang aton lang gid nga to glorify God, himayaon tang Ginoo and to make disciples. Magbuhat kita sa mga sumulunod man sa aton Ginoong Hesukristo. Before ta magsugod, i-bless ta ning kabataan. May ari gid diri ang perfect attendance. Wow, kanami. Ano ngalan mo anak? June. Si Tuto June. Wow, kanami. Kikiari. Plakpakan tabihan ay ang Ginoo para kay Tuto June. Sige, Tuto June, i-bless ka namon. Extend ang kamot ta sa iya. Salamat. Hallelujah, hallelujah. Amay namon sa langit. Salamat Ginoo sa kabuhi ni Tuto June. Ari siya subong. Nag-attend gid siya Ginoo maski siya lang isa, pero katampad gid sa iya sa pag upod sa amon subong aga. Lord, i-bless gid ang iya kabuhi. Kag magadako siya nga mga obedient, nga magsunod sa imo mga sugo, sa imo mga palatuntunan, Lord. Kag kabay pa nga magdako siya nga makilala ka gid. Yes, Lord. Kag even mangin alagad siya nimo Ginoo. Sa ngalan ni Kristo amo Ginoo. Amen. Sige to. Amen. Sige. Bago ta magsugod, mabasa ko anay sa Juan, sa libro ni Juan, nabutang diri kay ma-worship na kita sa Ginoo. Si Jesus nagsiling sa iya, Inday, patiha ako, abot ang tion nga indi sa sining nga bukid o kun sa Jerusalem magasimba sa amay ang mga katawhan. Yes. Kamo nga mga Samarianhanon, wala gid makakilala kung sino ang inyo ginasimba. Kami nga mga Hudiyo nakakilala kung sino ang amo ginasimba. Tungod kay ang kaluwasan nagikan sa mga Hudiyo. Pero ang tion magaabot, kag nag-abot na, nga ang matuod nga mga manugsimba, ginatuytuyan sang Espiritu sa pagsimba sa amay, suno sa kamatuoran, amo ini nga ang mga manugsimba nga luyag sang amay, nga magasimba sa iya. Ang Diyos Espiritu kag ang mga nagasimba sa Diyos dapat tuytuyan sa Espiritu sa pagsimba sa iya suno sa kamatuoran. Amay namon sa langit, gapasalamat gid kami Ginoo. Pangabay kami Lord nga sa sini naman nga tion, sa sini nga Domingo Ginoo, ari ka sa amon atubangan, sa sini nga lugar ang imo presensya ginapangita gid namon Ginoo. Ang presensya nga naghatag sa amon sang pag-asa, Yes, Lord. sang kabuhi, sang strength, sang kakusog sa pagpanglakaton Ginoo Lord. sa Kristohanon nga pangabuhi. So Lord, sa pagsugod sa amon nga pag-worship, tuy kami, kagabay kami. Initanan, ginapangabay namon sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo Ginoo. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Magasimba ta. And amen. Salamat Ginoo sa imo nga pulong sa Isaiah 40:28. Wala bala kamo makahibalo o kun makabati nga ang Ginoo amo ang wala sing katapusan nga Dios nga nagtuga sang bugos nga kalibutan. Wala siya ginakapoy o kung nagakaluya kag wala sing may makatungkad sa iya huna-huna. Ginoo nagapasalamat gid kami kay grabe ka gid kagamhanan makagagahom nga Dios nga amon ginasimba. Nagapasalamat kami Ginoo kay wala gid nalipod sa imo unod sang amon panguna-una kag nakipusoon. Gina-offer ni namon sa imo Father God kag ikaw gid Lord ang dapat himayaon kag dapat layawon. Yes. Sumuaga Lord God ginadeklarar gid namon ikaw amon pusog, ikaw amon kabakod. Masarangan gid namon ang tanan Ginoo kay ikaw ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amen. Gani Ginoo ginapasalamatan, ginapalakpakan ka Lord. namon. Yes. Ginadayaw, ginahimaya. Iti buong ang ngalan mo sa tagsang ari diri sa amon. Kag Yes. wala na sang iban pa nga dapat himayaon kag dapat layawon. Ikaw lang gid in Jesus name. Amen and amen. Magahinugyaw kita sa presensya sang Ginoo. Hallelujah. Sa imong masarangan ko ang tanan.
Gatuog ko. Oh yes. Gatuog ko sa imo. Gatuog ko. Gatuog ko sa imo. Gatuog ko. Gatuog ko sa imo. Sa imo. Masarangan ko ang tanan. Malampasan ko ang tanan. Kay ikaw akong muso. Wala imposible sa imo. Mga bulag magkatid. Salamat, Lord. Tanan nga sablag magubad. Kay sa imo nagatuo. Nga wala imposible. Hallelujah. Yes, Lord. Ginoo, tama gid Ginoo, kaklaro sa imong mga pulong ang tanan-tanan. Ginoo, posible gid siya ang tanan-tanan sa imo, Ginoo. Salamat gid Ginoo sa inakasi nga gahom na ari man subong sa amon. Salamat gid Ginoo sa pagpanglikot mo. Oh, hallelujah. Lord, punigid kami. Punigid kami, Lord, sa iyong mga presensya. Punigid kami sa iyong mga gugma. Punigid kami, Lord God, sa imo, Lord God, nga magpakamaayo sa mga taga-luad daw. Salamat gid Ginoo na gin-remind mo kami sa Titus. Giluwas niya kita, hindi tungod sa aton maayo nga mga binuhatan, kundi tungod sa iya kaluoy sa aton. Kay ginhimo niya ini paagi sa Espiritu Santo nga naghuga sa aton kag naghatag sing bugos nga kabuhi. Salamat gid Ginoo sa imong mga gugma. Paagi lang gid kay Jesucristo nga aton manluluwas. Paagi lang gid sa imo, Lord, gid pakamatarong mo kami. Salamat gid Ginoo sang sinakakamaturan, Father God. Kag ginahuptan gid namon sa among kalibuson. Na ikaw nagpakamatay sa krus nga maangkon gid namon ang ini klase nga kaluwasan. Gugma mo, gugahom mo, kung iyang kabuhi ko. Gugma mo, gugahom mo, kung iyang kabuhi ko. Gugma mo, gugma mo, gugahom mo, kung iyang kabuhi ko. Dayamon ka bukos nga tagipusoon. Dayamon ka bukos ko nga kabuhi. Dayamon ka bukos ko nga puso. Ikaw akong Diyos. Ikaw akong Diyos. Si Kristo
once and for all, kaisa mo na gid ya, Lord. Once and for all, gintapos mo na gid siya tanan, Lord God. It is finished on the cross of Calvary, Lord God. Kag ginaamo ginang ginakaptan namon, kag ginapatihan Yes, namon, Lord God. Lord. It is Yes. finished. You've already won. Kag salamat gid. Kay ikaw lang gid ang makagagahom nga Dios. Gani nagatindog kami subong kag ginadayaw nga amon mga kamot, ang amon mga tagipusoon sa imo. Yes, yes. We stand in awe. Yes, We stand in awe. Grabe kagid ka makatilingan nga Dios. Hallelujah. We stand in awe, in reverence and in worship sa imo, Lord God. Kag magadugpa lang gid kami, Lord God, sa imo mga pagpakamahal. Salamat, Ginoo. Ginadayaw gid ang imo nga ngalan. You are beautiful beyond description, too marvelous for words, too wonderful for comprehension, like nothing ever seen or heard. Who can grasp your infinite wisdom? Who can fathom the depths of your love? You are beautiful beyond description, majesty enthroned above, and I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. You are beautiful beyond description, yet God crushed you for my sin. In agony and deep affliction, cut off that I might enter in. Who can grasp such tender compassion? Who can fathom this mercy so free? Oh, salamat gid Ginoo. You are beautiful beyond description. Lamb of God, You died for me. Yung ginadayaw kag ginamon, Ginoo. and I stand in awe of you, Lord God. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due, I stand in awe of you. Hallelujah, gadayaw. Hallelujah, hallelujah. Matutuod gid Ginoo. Kanami gid sa imo Ginoo. Hesu Kristo, di namon mapaalinton sa imo ang ginabatyag namon subong Ginoo. Nagapalang lapaw ang amon pagsimba sa imo,
Nagapalang lapaw, Lord, ang pagkilala namon sa imo. Ikaw ang matudtod nga Dios. Ikaw nga naghalin sa langit, nagkadto diri sa duta, nagpaubos kag ginluwas mo kami tungod sang imo indi matungkad nga pagpalangga kag gahom sa amon, Lord. So gapasalamat kami, Ginoo, sang imo kaayo. Hindi kami deserving. We are not worthy. But Lord, nagpili ka sa amon. Salamat kit. In the mighty name, sa ngalan ni Kristo Jesus. Hallelujah. Dakpakan taliwat ang Ginoo. Thank you, Lord. Sige, maglingkod kita. Kag magpabilin kita sa presensya. Kabatyag makamo presensya sang Ginoo, nagatakuan siya, linger. Kung sa English pa anong linger, nagapabilin, no? So, kwanta ano na siya mong nang mood or atmosphere na siya nga dapat kita magpadayon sa ina nga atmosphere. Amen? Sige. So, salamat once again, maayong aga sa tanan. Ini ang ikaduhang nga Sunday sang bulan sang Pebrero, no? Ika-12, ika-12 adlaw sa Pebrero 2023. Kag syempre sa kada ikaduha nga Domingo, naga-celebrate gid kita, ginapanumdum ginaton, ginapanumduman naton, gina-remember naton kay amo ning sugo sa aton Ginoo to remember him sa Holy Communion. So kung ang tanan may ara na sang communion elements, no? May ara na kamo tanan, ma-communion kita. Oo. Kung sino pang wala, mangayo kita dito sa book table naton, nami gid mag-upod danay kita tanan, no? Ang buot mong ganon sini nga one body kita, isa kita kalawas nga nagapartake sa kaayo sa Ginoo. So dapat mag-isa kita sa sini nga hiligayon or hilikoton, no? So pangayo kita sang mga communion elements. Kag ini siya, isa ini ka senyales, kag ginabaton mo with all of your heart, soul, mind, and strength ang Ginoo, si Jesus, no? Sa aton nga hunahuna, sa tagipusoon, nga ginapalinton, gina-manifest sa communion elements. Okay? Amo na ang significance ni. Kinahanglan naton batunon ng Ginoo gid. Ispasudlo naton sa aton nga lawas. Okay, before kita magpadayon, ang balbala diri sa balaan nga pulong, nga ang kita dapat bago kita mag-partake sang communion o sang pagpangalawat, dapat naton i-examine. Ano mo sing sa examine? Usisaon. Usisaon naton ang aton nga kaugalingon, no? Siyempre mahuyang kita, weak kita, madali kita matimtar, no, sa kalibutan. So ina siya nga mga higayon hindi nangin manami sa mata sang Ginoo. Pero kanami sa iya kay ang grasya niya. Wala naga-overflow ang grasya sang Ginoo nga maka-claim kita, maka-receive kita sang grasya anytime para patawaro ng aton mga sala. Amen. So mapiyong kita kag mga muyo ko panumdumo naton ang aton mga sala kag mangayo kita sang kapatawaran. Amay namon sa langit, salamat Ginoo. Nga may pag-asa gigali ang tanan. Nga maski ano ang amon nga feeling, Lord, nga wala pag-asa, pero every moment ara ka, ang grasya nimo naga-overflow. And Lord, sa sining nga higayon, Lord, na hinumduman namon ang amon mga sala. Sala nga wala nagapalipay sa imo. Sala nga hindi ka na namian. Gani Ginoo, gapangayo kami sang kapatawaran sang amon mga sala. Sa huna-huna, sa pulong, sa buhat. Kay ikaw lang gid ang makapatawad sa among mga sala. Kag na-recommit namon ang amon nga kaugalingon sa imo. Kay gusto gid kami magsunod sa imo, Ginoo. Maski ano ka pudlay, Ginoo. Itikang namon ang amon mga tiil, one step at a time, para lang gid makasunod sa imo. Kay ikaw lang man ang makahatag sa amon, maka-enable sa amon, maka-empower sa amon sa pagpangabuhi sa isa ka Kristiyano nga kabuhi. Kay kung kami lang wala gid. So Lord, sining aga hinumduman namon
ang imo kaayo, ang pagpalansang nimo sa krus, Ginoo. During the times ang ulihing ang pagpanihapon, Lord, gintipon mo ang imo mga gintutunan. Nagkuha ikaw sang isa ka tinapay. Hallelujah. Yes. Ini siya ginbuka nimo. Ginhatag sa imo mga Hallelujah. abyan, mga gintutunan. Sa amon Ginoo, hasta subong ginahatag nimo, Lord. Kag naghambal ka nga, amo ini ang akon lawas Yes. Salamat. nga ipagatugyan tungod lang sa inyo para sa kapatawaran sa mga sala. Buhatan ninyo ni sa akon handuman. Sige, karunon ta. On the night you were betrayed, you took the bread. After giving thanks, you break it and said, "This is my body, broken for you." And as you eat it, remember me. This is your body, broken for you. And as you eat it, remember me. Sa sunod nga higayon, ginkuha niya ang kupa, ang bino. Ginbayaw niya ini kag nagpasalamat. Inhatag sa iya mga abyan, sa iyang ginutunoan, ikaw ina, utod. Isa ikaw ka abyan sa Ginoo, isa ikaw ka gintutunan. Kag naghambal sa imo subong, ang aton Ginoo. Amo ini ang akong dugo. Ang dugo sa wala katapusan, kakasugtanan. Nga pag-aula, nga ginula na para sa imo kapatawaran sa imo mga sala. Para mangin malimpyo ikaw. Wala sang bahid, sang Thank you. wrinkle Salamat. or higko man sa mata sang Ginoo. Hallelujah. Inumo naton ini Yes, Lord. para lagit sa iya. Sa iya handumanan sa kapatawaran sa mga sala. Inumo naton. On the night you were betrayed, you held the cup. After giving thanks, you lifted it up. This is my blood, poured out for you. And as you drink it, remember me. This is my blood, poured out for you. And as you drink it, remember me. Naghambal ang aton Ginoong Hesukristo. Malimpyo na kamo. Hallelujah. Thank you, Lord. Gani, Thank maglakat you, kamo. Jesus. Magpangabuhi kamo sang malimpyo. Yes, salamat, Ginoo. Kaya mo ina ang akon handom, ang akon nga purpose para lang sa inyo. Mo nang hambal sa atong Ginoo. Salamat gid Lord. Yes, Ini tanan ginapangainamon sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo Ginoo. Amen. Lakpakan ta Ginoo. Amen. Hallelujah, hallelujah. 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 Salamat, Ginoo. Sige, so mayong galiwat sa tanan. Nalipay naman ako, ari naman kita. No, kabalo ko mo mga utod every week. Pagka Monday na looking forward ko with the expectation every Sunday mo. Amo da nanamian ko bala nga ara kita sa presensya sa Ginoo. Although siyempre ara magid kita sa presensya sa aton Ginoo all through the day, di ba? Pero kung kisa bala kay kun ara ka na sa presensya sa Ginoo, no? Ang iya kaayo, ang kamagan. Do hindi ka na gusto nga maghalin pa. So muna nga ginalook forward ko gid nga tion nga ari ako sa inyo mga believers, mga tumuluo kita tanan. Isa lang kita ka spirito, isa ang atong ginatuuhan. So nanamian gid ko bala. No, wala kaya sagwa nga ano ni sila nagatuo ni sila or pareho ni nga mga so amo na bala nga nanamian gid ko. Amen. Oh, wow, hallelujah. Sige.
So mapadayon kita subong sa aton nga series sa bulan sa Pebrero, no? Inatawag naton ini sa English nga unlimited God. Wala sang katapusan naman. Wala sang wala limit. Ha? Hindi malimitahan nga Dios. No, hindi malimitahan nga Dios amo nang aton nga last week na unlimited God. Pero unlimited at 30 well, usually ang aton nga kwan subong nga serye unlimited at 30. Nga at 30 because ang His Life Ministries through the grace of God pinaagi sa iyang grasya sa Ginoo ari for 30 years mga utod. Isa ina ka hindi na matabo kung wala ang presensya sa Ginoo. Tama pati ka mo sina? Oo. Kay tungod lagid sa iya kag bangod sa iya nga ang His Life ari pasubong. No? Sa iya may ministry kita, okay? So amo na nga unlimited at 30. So we look forward to another 30 years. So, sobra. Sobra pagid no kaya ara sa aton ng Ginoo. But this afternoon ang aton nga this morning ang aton nga topic is about unlimited power. Wow, gahom. No, wala limit, hindi malimitahan nga gahom sang aton nga Dios unlimited power. Grabe no, hindi ta maka-imagine ang aton Ginoo wala sang kakuan sa iya ka ano man, hindi matungkad. Unlimited power. Paano mo na ma-describe man? Even si Paul ganin, hindi ka describe, no? Hindi ka describe sina. So ginkuha nato nini sa Ephesians 3:20 to 21 basahon naton ha. Kita nga mga tumuluo pareho sa balay nga ginpatindog. Ang iya pundasyon nga bato amo si Kristo kag ang iya mga haligi amo ang mga apostoles kag mga propeta. Naikab daw kwan bro. 320 o 220 ta? 120 siguro ay. Efeso 1:20. Sige, may gamay nga technical kuan nato no. So Ephesians it speaks about the power of God ang gahom sa Ginoo. Nga gina-describe ni Pablo, ni Santo Pablo kung ano ang gahom, no? Ginatawag nato nini sa English nga doxology, no? We give praise pagdayaw sa iya. Kay dapat ang kabuhi tabla nagadayaw sa Ginoo. Pati ka mo na. Every moment nagadayaw ka, nagasinggit ang imong kaunuran sa pagdayaw sa Ginoo. No, amo na ang ginahambal ni amo na nga sa sugod pa lang sa iyang letter, sa iyang sulat, ginhatag gina ang kadayawan sa Ginoo. 120. No? Sige basahon ko na lang ari dire. 220 gid siya bro. Nagaka-confuse kita no kadamo sa 20. 20 ni na ikadali lang gid ha. Sorry gid. 320. Sa iya nga sarang makahimo sing mas labaw pa sa aton sarang makapangayo o kon makapanghuna-huna paagi sa gahom nga nagapanghikot sa aton. Dayawon ng Dios sa iglesia kag sa kay Kristo Jesus sa tanan nga kapanag-on kag sa walay katubtuban kabay pa or amen, no? It speaks of the power of God that is at work in us sa English, no? Medyo sa akon bala mga utod, sorry lang gid, hindi ka kulang aton nga language, ang aton nga dialect sa pag-describe sang power sang Ginoo naton. But pwede naton maisa-isa ini kag matun-an subong nga aga ang gahom sang Ginoo. Okay? Gahom sang Ginoo. Pagsugod pa lang sang pulong sang Ginoo sa Genesis, naghambal dayon ng Ginoo. Ginpakita niya dayon ang ano? Ang iya gahom. Isa lang kapag hambal. In the beginning, hambal sang Ginoo. Ano hambal niya? Let there be light. May kasanag. Amo lang na. Paghambal niya kasanag, puk! Nagtuhaw ang adlaw. Grabe, no? Grabe, no? Wow! Hindi ko ma-imagine nga isa lang kahambal, pum! Ara dayon. Grabe nga gahom sa Ginoo. Pero kung hinahinayon ta na kay kung i-contain ta na sa aton ulo, ano man malupok nga aton nga ulo, hindi ta kay chindis ang power niya.
Oo, pero mga utod unahan ko na kamo ang aton nga an incomprehensible God, He made known Himself, ginpakilala niya ilawa nga kaugalingon sa pulong. Okay? Para lang makilala ta siya anay. Kag later on, makilala ta sa kunara na ta sa iyag sa tubangan face to face. Nga face. So muna, so nagalupok ang gahom sang Ginoo. So muna nga subong nga aga paano naton ang gahom nga nagahilihok sa aton kabuhi. So una sa daan nga kasugtanan ginpakita sang Ginoo ang iya gahom. Kag nagpakilala siya sa aton nga makagagahom siya Almighty. No? Kamo nakabasa makamo sang pulong kay balo kamo sang hinimo sang Ginoo. Ang akon lagi mahinumduman kung mag-look back ako sa daan nga kasugtanan, ang pinaka-amazing isa lang sa pinakakuan pero sa akon bala ang pagpart niya sang Red Sea. Red Sea. Kay balubla kamo mga utod nga ang may ara subong project ang aton gobyerno nga mabutang sang taytay. Pakadto anay Pulupandan, Gimaras anay para lapit-lapit. Tapos Gimaras to Iloilo. Ang aton niya Ginoo yung mga utod wala na ya ba wala na ya bridge. Ang tubig ay hinambala bayaw lang ni Moises ang iyang baston, tukod, kag nagpart ang sea. Ari mga utod, sang gamay ko, nakabati ko na nga story kay naga-Sunday school man kami sang una. Pagpuli ko sa balay, kabalo ko mo kung anong hinimo ko. Nagkuha ko sang tubig. Ginbutang ko sa, nagani ginalabhan, nagani na. Labador. Kag tigamay pa ko mong siyempre ano kapag ginpakita may movie no ginpakita sa amon di na amazing ko mga utod hasta subong na amaze ko nga ba nagkuan man ko nga magtunga ang tubig sa kuan no sa labador so amo na hasta subong gina-workout ko pa nga matunga ang tubig see so amo na kamo man may ara kamo nga notion or pagkahibalo kung ano ang gahom sa Ginoo, no? So sa inyo kabuhi. Karon isa-isahon ta subong anay sa Bible, damo pagid. Ano pagid? Mga utod ang manna from heaven. Sang panglakaton ang mga Israelita sa wilderness. Pasensya gyud mo mga utod nagasamo ang akon kuan. Ginpakaon, pila ka milyon, katao ko ba, may idea ka mo, pila ka milyon ang ginapakaon? 2 million, no? More or less, no? 2 million. Ang iban, 3 million. Mga iban nga Bible scholars, 3 million ko, no? Pakaunon mo mga utod. Ang population sa Bacolod is only mga 800,000. 2 million pakaunon mo. Paminsarabla. So, mo nagpadala ang Ginoo mana. Ano ning mana? Daw kuan siya daw flakes no kun sa akon nga wafer na gagamay nga paminsaron ginapananaw ko ning nga daw skyflakes nga nagakahulog sa langit kag ginapanguha no sa skyflakes na lang para daw may tsindihan tabla kag amo ini ang ginakaon nila mga utod masustansya wala sila nga masakit wala gid oo grabe nga miracle sa Ginoo for 40 years. Can you imagine? 40 ka-anyos, ginpakaon sila. Kag nagadugang pa ang pulong, nga ang ila sapatos, kag ang ila bayo, mga utod kung ina, matabo, subong, maputo si Levi's. Sino si Nike, maputo? Wala gid ka wear off, hindi maislan, no? So amo na kanami, no? Hindi ka na magasto, ano na ang problemahon mo, bakal naman ko sa bato, pudpud na. So wala to ya kakapudpud, wala ga ka ugit, wala ga kakwan, no? Kanami gid sang aton Ginoo. Ina nga mga miracle, grabe na experience na sang mga Israelita, pero wala gid nila gina-appreciate, no? Pero subong ya lain na kita. Okay, makadto na kita sa damo pa miracles, damo pa gahom nga ginpakita sa aton Dios kag Ginoo sa Old Testament sa daan nga kasugtanan.
Pero subong makadto kita sa bag-o nga kasugtanan. Kag makita naton diri. Sa inyo kung kamo pamangkuton, ano ang pinaka mahambal naton nga pinaka miraculous nga power nga ginpakita sa Ginoo. Kay balo kamo bala mga utod ari ho, may guideline lang kita ha. Ang aton Ginoo sa bag-o nga kasugtanan nagapakita sa iya gahom para may sa benepisyo sang may baton ka nga kaayuhan. Wala siya yan naga-magic no pareho na sa mga magician nga makadto sa dalan kag ma-magic ma-entertain, hindi amo na ang Ginoo. Hindi amo na magpakita gani siya sang iya gahom. It is because nga may mabenepisyo. No? So ini siya in terms of healing. Pag-ayo. In terms of provision. No? Hari mga utod, may istorya ko sa inyo, no? This is a true story. I-experience namon ini sa akong wife. Sang dito pa kami sa Cebu, naga-ministry kami. Nagakadto kami sa hospitals. And one time, nagkadto kami sa cancer ward sang Perpetual, no? Amot kila ano ko sa Perpetual sa Cebu. Siyempre cancer, mga kuanada, mga may cancer bala. So ang ilang feeling hopeless na. Kapin pa kung terminal ang sakit. So wala na pag-asa. So pangadi kadto sa room una pangadi. And ini nga babae, daw wala na siya pag-asa, yung pangamuyuan namon, no? Kami ni Mrs. nagpangamuyo. Kag okay lang, di syempre pangamuyo ka. Wala, magpangamuyo ka, you just believe and leave it all to God. Hindi ka namang problema, kung maayoblan ni siya no? Pabayin na to. So wala lang. But after, I think 2 or 3 months, or mga 4, mga muna siguro, nakabalita na lang kami, nag-ayo siya. Oo, nag-ayo siya. Damo pa nga may miracles, mga utod. As long ang elements, no? Sang prayer, okay, ari every time witness kita sang power sang Ginoo, may elemento nga dapat naton matandaan. Ano tan-aw yung number 1? Ano? Ano? Faith. Number 1. Siyempre, we all operate in faith. Now, without faith, it is impossible. Pero tandaan nyo gid na ha, pagtuogid permi. Pagtuogid, may faith, may pagtuogid. And number 2, ano? Trust? Oh, dala na. So, siyempre, ma-pray ka. You have to state specific prayer. No? Ihambal mo gid every time you want to witness. Remember, we are still sa subject nga witnessing the power of God, no? Makita mo ang gahom sa Ginoo in prayer. I-state mo gid, Lord, ini nga akong utod, gusto ko maayo siya. Ihambal mo gid. Nga mas maayo kung damo sa may makabati, nga maka-witness, no? Nga ikaw nagpangamuyo sa iya. Nga kay ang mahimaya niyang Ginoo, hindi iya ikaw. Tama? Hindi ikaw. So do not be afraid, hindi magkadlok, nga mag-pray sa imo utod. Hindi magkadlok nga, hindi ni siya mag-ayo. Hindi mga muna. It's not about you. Amen? It's about God and His power. No? Ang power niya, ginkuha gani sa word nga, dunamis ang power, no? Pero ang gingamit sa specific, sa Ephesians, is migteo. No? Ang specific nga word dito. Ano ning migteo? It's performing something. Tama tong definition kay na. So, kinahanglan naton nga ang Ginoo mismo ang mag-perform sang iya gahom para sa aton. Kag sa sining punto, mga utod, ginakuan ko kamo, gina-invite ko kamo. Nga ang prayer nyo subong, ang prayer naton subong, is to witness. Mangin witness bala, sang gahom, sang Dios sa imo kabuhi. Sa imo kabuhi, hindi na magpangayo, ngita daya sa iban nga tao, sa imo ya. Hindi na magkuan, imo, Lord, gusto ko makita ang imo gahom. Ang imo himaya. Pareho kay Moses bala, sang si Moses, ara siya, gusto gid siya makipagkita sa Ginoo, hambal sa Ginoo. Lord, show me your glory.
Pakita sa ako ng imo himaya. Grabe ka, bold si Moses. Dapat amuman kita sina. Bold bala, inang maisog. Hindi maguya-uya sa Ginoo nga because through the blood of Jesus, we can now go before the throne of God to obtain what? Mercy. No? Because of the love of God for our lives. So, hindi magkuhan, Lord, gusto ko ikaw makita, pakita sa ako ng gahom. So, ma-pray ka, and then, dapat, may benefit, may maayo, may may makadto sa Ginoo, no? Amo na dapat ang prayer. Hindi nga, Lord, gusto ko ma-entertainar. Gusto mo makita ang gahom mo pa, sayaw-sayawa, hindi na amo yung Ginoo. Remember ha, wala naga-entertain ng Ginoo sa aton. Kay iyaya gusto ya mabago kita, ma-transform ang aton tagipusoon, ang aton kabuhi. Kag makadto ko subong. Sa tanaw ninyo, ano ang greatest miracle subong? Pinakagrabe nga miracle sa Ginoo. That show His power sa aton kabuhi. Resurrection, sige kadtuan ta na. Pero hindi na amo ang pinaka Sang si Lazarus napatay. Ginhungod ni Jesus nga hindi dayon, gintambalan siya. Hambalan sa sang mensahero, Lord, ang imo bala best friend, si Lazarus, napatay na 2 days ago. Pagka sa mga Hudiyo, pagkapatay, ginalubong na dayon, kaya wala ni imbalsama sa ilay. Ni maho ka na after 24 hours. So ginalubong na sila dayon. Pero si Jesus, wala dayon naglupod. Nagpahinay-hinay pa siya. Damo pa siya, nagpang-heal pa siya, no? Kag after 2 days lang siya, kag naglakat ang kwan after it's about I think 2 days walk to 1 day walk, no? Kay wala tuya sang una mga utod series. Walking tuya. Oo, wala tuya sang ginasakyan ng mga tricycad, mga kwan, lakat kaya. Ano pa sang una baskog sila, no? Kay may walking sila. So mo to nagkadto siya kay Lazarus sa Bethany, kag didto hibalan niya nga ginlubong na si Lazarus. Ara na maglubong sila yung mga utod, wala sila kutkot sa duta, nagapangita sila sang cave? Kuweba. Kag dito ginabutang. So sang dito si Jesus, ginambalan niya mga upod niya nga, abrihin ninyo ang kuweba. Hambalan nila si Jesus nga, Lord, 4 days na siya nga patay. Gapanimaho na siya. Pero paabrihan nila. Kag pag-abri niya, ano lang hambal ni Jesus? Lazarus, come out. Guha dira, Lazarus. Sino sa inyo ang gusto maka-witness nga ang patay makabangon? Hindi ka mo magdalagan, mga utod. Inabalay mag-wit na patay na siya, pero ilabi na gid kung ang napatay, loved ones or family members, no? Gusto mo nga, siyempre, gusto mo ma-witness gid ang powers ng Ginoo. So ako amo nang ako nandom, Lord, ipakita ang bago ko makuan kay damo ko nabatian sa sininga season dito sa Africa. Ambot ko kabati kamo. Kilala niyo si Pastor Bonke. Reinhard Bonke, German siya nga missionary sa Africa. Kadamo-damo sang ginprayhan niya, napakita ang gahom sa Ginoo, na-resurrect dito sa Africa, mga utod. Of all places, kabalo ka mong Africa is a land of ano gani? Witchcraft. Grabe ito yung witchcraft. Mga demonyo yung mga utod yung manifesto ya. Pero dito gid kapakita ang Ginoo sang gahom niya. Damo sang, yan nyo ba sa YouTube, Reinhard Bonke, mga resurrection powers ng Ginoo. Dito nyo makita. Grabe ang mga powers sang Ginoo gin-manifest dito. Tani, diri man sa aton, ambot kun nga ambot lang, may aragali, isa ko ka pastor nga kilala diri sa Bacolod. Nalipat lang ko sa ngalan niya. Sa bukid siya nag-minister. Ga-resurrect yung mga utod. Ga-resurrect. Diri sa Negros. Oo. Grabe nga gahom sa Ginoo. So amo na ang aton nga kuan subong aton nga Ginoo nga makagagahom mula sang imposible mo na yung kanta nga with man this is impossible. But with God nothing is impossible. Amo na ang ibutang naton sa aton tagipusoon sa mga tion nga ara ikaw sa isa ka sitwasyon
nga feeling nimo do hindi ka na makagwa. Every time nga daw may problema ikaw, nga feeling nimo hindi ka makagwa, ibutang sa imo tagipusoon nga ang imo Dios makagagahom sa tanan. Wala sang imposible sa iya. Amo gani ang aton nga qualifier is ang imo pagtuo, ang prayer nimo. Ang pagkatampad nimo man sa Ginoo. Tampad niya ang Ginoo, faithful na siya. Hindi na naya pag-approve. Ikaw ya. Dapat faithful man kita. Amen? Okay, makadto ko subong curious na kamo kung ano ang greatest miracle nga ginhimo sa Ginoo diri sa kalibutan. Ano pagid? Sige abi, bago ko gusto ko kamo i-suspense. The greatest miracle nga ginhimo sa Ginoo. Ang pagkatawo, okay? Ano? Ginbag-o yang tao mga utod. The greatest miracle, the greatest gift, ang power nga ginmanifest ang Dios is salvation. Ang pagluwas sa tao. Paano ka makaluwas ang tao nga isa ka adik? Isa ka mamamatay tao. Nga nabag-o. Paano naman? Nga ay imposible na iya kung wala Diyos? Because ang tao doon na nga malain. Hindi mo yung mabago ang tao ya. Ikaw gani ka budlay magbago kung ikaw lang. Tama? Ano pa nga kinahanglan naton ang gahom sang Dios, ang balaan nga espiritu sa pagbago sa aton. Ano pa nga sa aton diri kabuhi, kabudlay kung kita lang kadto kita sa isa ka lugar, gusto man naton sila maluwas, pero mawali ka, wala sa may mabaton. Kabudlay tuod kung ang tao lang pabayaan nimo, hindi gid siya magpili sa Dios. Ano pa nga, even ang aton family members, mayara kita, nga kilala ako, mayara ko, paryente ko, kabudlay, ginaministeran mo, ginakwanan mo, hindi man mag-giho, hindi man siya mag-make the first step to choose. But we continue. Magpadayon lang kita sa pagpangamuyo. Kaya na-inspire ko sa isa ka story, sa isa ka pastor, nga nag-pray. Nag-pray siya hindi 1 year, 2 years, 5 years. Abi tagain nyo kung figure kung pila ka years siya nagpangamuyo. Ha? Sa iya nga, ha? Sige pa. 15. Paminsarable mga utod, 15 years, 15 anyos ng pangamuyo mo. Para lang maluwas ang imong family members. Wala untat, sige-sige lang. Gani, sugod subong, mga utod, tandain nyo ini. Kung may gusto kamo nga family member ninyo, pangamuyo isugod subong. Nakuha nyo? Gusto nyo siya makilala man ang Ginoo, ang Diyos. Lord, ining akon nga paryente, Lord, iluwas man siya. Ipakita man ang imo gahom sa iya. Kaysa imo wala imposible. Luwas sa siya, Lord, makilala kanya ang saving knowledge mo. Amo ng prayer ta ha? Sino, may aran ako siguro sa mind ninyo subong, kung sino ina, nga tawo, nga pamilya ninyo. Sugod subong, hasta nga maluwas gid siya para makilala niyong Ginoo. Maski pila ka tuig ka, padayunon taya. Kaysa sina nga paagi makilala mong Ginoo. Ang iya gahom, unlimited, no? Ari nagali basahon ta. Kay Efeso 3:20 to 21, nahambal diri dayawon ta ang Dios, no? So gahatag si Pablo sang kadayawan sang pagsimba sa Ginoo. Tungod nga paagi sa iya gahom nga nagapanghikot sa aton ang iya mahimo sobra pa sa aton, ginapangayo kon ginahuna-huna. Masaylo ko anay diri mga utod. Just allow me pila ka tion sa pag-explain sa inyo kay grabe ini nga powerful nga words of scripture, no? May tatlo ka element actually, no? So number 1 is dayawon ta ang Dios. Every time we go, magkadto kita sa presensya sa Ginoo, unahon ta gid ang pagdayaw sa iya. Amo gid na ang una naton, we come to God with thanksgiving and we come to God in praise, no? Kay importante na sa aton nga walk sa iya.
Kay next is tungod nga paagi sa iya gahom because of his power. Unlimited power, wala limit ang iya gahom. Wala sang boundaries. Wala sang imposible sa iya. Ang sa aton lang niya ang imposible sa aton ina. Hindi sa iya. No? Ari pag ang nagsunod nga nagapanghikot kay sino? Sa iban? Sa imo, sa aton. Naga at work in us. Nga nahambal ini because ang Ginoo ang balaang espiritu ara sa imo. Kag siya ang balaang espiritu nagapanghikot sa imo. Ara sa imo sulod. Naga-move siya sa aton kabuhi. Sometimes hindi kita ka-discern sa iya kay tungod kadamo kita sang ginapanumdum, gina-atensyonan, abi mga utod for just a few minutes. Pagpungko, paghipos, ang imo huna i-clear, kag pamatyaga ang Ginoo. Hibalua siya, kay ara siya. Ang iya lagid nga kita makasulod kita sa iya presensya. Ang iya mahimo sobra pa sa aton ginapangayo o kung ginahuna-huna. Ang imo ginahuna-huna, ginapangayo, kulang pa na. Kung ano man ang prayer mo subong, inambal ko na sa imo subong, hambal ni balaan nga pulong, kulang pa ina. Ang ginahuna-huna naton, o kung aton ginapangayo, sa masarangan sa aton Diyos. Ganing sa subong, every time we come into God, ang aton nga faith, ang aton pagtuo, dapat more than sa aton nga nahibaluan. We believe the impossible. We believe nga ang Ginoo makagiho. More than sa aton nga pag-intindi. Amen? So subong, maghalin kita diri, dapat ginaton tandaan nga ang Diyos, isa ka Diyos nga makagagahom, nga wala limit ang iya nga gahom, nga makagiho, makabag-o sa imo. Amen? Sige, so lastly, gusto ko mapaalinton sa inyo nga ang aton Diyos with this unlimited power, with this unlimited knowledge, no? Ang ganing power is, di ba, sa last week na hibaluan naton omnipotent, no? Poder is or potente sa Spanish. Power na, power, poder. Unlimited, omni, wala limit ng gahom. Nga dapat naton may balaan kang magsalig kita. Ang ginasaligan naton, mga utod, syempre ang gahom, pero ang gahom may persona. Sino? Si Jesus. Si Jesus. May ano siya, may face, may person, meaning to say hindi siya invisible. But you can know him, makilala mo siya. Kagamoy na ang aton ginatun-an subong. Kay na gusto naton i-build up, nga gusto naton ipakilala ang Ginoo sa iyang unlimited power because i-build up naton ang aton faith, ang aton pagtuo sa iya. Siguro sa inyo subong, sa inyo panimalay, may ginaagyan ka mo, maybe may mga loved ones ka mo nga kinahanglan sang healing, no? Or ikaw mismo, may ginabatyag, kagusto man kaw mahil. Oo. So, this is the time nga ibalik naton ang words sang aton Ginoo sa iya. Lord, paayuha man ang akon nga family member, may ginabatyag sa subong, kag nabudlayan, nagid siya. Well, sometimes ang Ginoo nagaligiho siya not on our own timeline, no? Sometimes maayo siya, sometimes mahulat kita. Kay may ginatudlo sa aton ng Ginoo. Ang number one gid nga tandaan naton, hindi madulaan sang paglaom. Hindi gid madulaan mga utod, padayon lang. Hindi mag-give up. Hindi gid mag-give up. Meaning to say, ikaw mismo ginasabayan mo ang Ginoo sa iya nga paglakat sa imo. Okay? So wala give up din, no retreat, no surrender ang aton diri pangabuhi sa Ginoo. Ang imuon tagid lang magsalig sa iya. Pero gina-warningan ko kamo nga ang pagpanglakaton sa Ginoo challenging. Meaning to say,
every day, daw ikaw nabutang permi sa slaughterhouse, sa kalayo. Wow, grabe no. Nga, oo, ako subong, ga-undergo ko, may situation man ko, subong, nga kinanglan gid ang akong pagtuo, kuan gid, nga because, nagaatubang ako sa inyo, kag naga-preach ako sang faith, mga utod nga ang testing sa akon, sobra man. Grabe man. Kay i-lift up ko pa nga akong lawas, tapos i-share ko pa, so doble nga akong trial yung mga utod. Ano pa nga, pero Ginoo ka faithful. Katampad, katutom. Ari pa ko subong. Kag-ara man kamo. Ari pa kita. Dungan kita magdayaw sa Ginoo. Sa iya kayo. Amen? So, wala sang may masurrender diriya sa Marines, bala sa US. Hambal ng ilan. Ang motto is, hindi no retreat, no surrender. Or no ID, no entry. Kasi doon hindi na mo. Ang ilang motto is, walang iwanan. Sa Marines. Kabalo ka muna sa US. Ang botsing ganon, kung ang aton nga isa kautod daw lingkang-lingkang na, dumalunod ang barko, buligan naton. Buligan naton nga ipakilala nga ang Diyos naton makagagahom, kag kaya gid niya iluwason, salbaron ang problema nga ginaagyan mo. Okay? So, importante gid ang mga utod. Kari pagid before ko conclude, no, mag-close, ang gahom sang aton words. Ang gahom, the power of your words. Tandaan niyo ni mga utod. Sang nag-create ang Ginoo sang creation, ang gingamit niya, power of words. Sang ginbaton nimo si Jesus Christ as your Lord and Savior, ang balaan nga spirito nagpuyo sa imo, nag-indwell sa imo, tama? So the power of God, His unlimited power, is now at work in you. Amen? And that power is manifested by ang imo nga pulong. So, warningan ko kamo, be careful sa mga tinaga nga nagagawa sa inyo. Ba. Sa isa kadlaw, nagminister ko, sa akong anak, kay may mga ginagyan siya nga trial. Hindi ang anak ko sa kwan. So, ang gingamit ko wala ko sa may gingamit nga, siyempre prayer, pero ang gingamit ko para minister sa iya, pulong. Sa pulong gali, either ma-revive mo ang tao, or mapatay mo siya. Tandaan nyo gina, mga utod. Ang imo tinaga, powerful kayo. Kag inaya, ginahambal ko sa inyo ang manifestation sang power sang Ginoo sa aton kabuhi, nagagawa sa aton baba. Kita mga Kristiyano, mga sumulunod ni Kristo, tama? No? Ari kita diri tanan, gani nga andam lang kita sa mga tinaga nga nagagawa sa aton baba. Amo lang nang aton tandaan subong nga simana. Every time may ihambal ka panumdumaan nay kung ini nga tinaga maka-bless or maka-curse. Tanda ilang anay. Wala na yan nagamatter imo feeling ha. Kaya kung isa sa imo nga kaugot, emosyon mo, may mahambal ka. Pero mga utod, ginawarningan ko na subong, before ka maghambal, i-check anay. Ginawa na itudo. Ubusa ang oxygen sa kalibutan. Hasta maglilingin ulo mo. Ginawa, bago ka may ihambal. Kay once ma-release mo ang ina nga tinaga, kung negative man ina, kabudlay, bawion. Kabudlay, bawion. Pero kung positive gani, kapos. Dugangan mo pa gani. Nakuha nyo? So for this week, be careful lang sa word. Amo nang pinakanami, guro nga makuha naton for this week, nga ma-manifest ang power sang Ginoo sa inyo kabuhi. The power of your words. Mga muyo kita, amay namon sa langit. Makagagahom sang tanan. Mambubuhat, Lord, sang creation. Gintuga mo kami sa imo image, sa imo likeness. Gani Ginoo, tungod kay kami
imahin mo, kapareho mo. Lord, tudloi kami. Kay halin kami sa balas. May pagkahuyang kami, Lord. Tudloi kami sa pagpangabuhi nga pareho sa kay Jesus. Nga sang-ari siya diri sa kalibutan, wala gid siya nakasala. Ginpakita gid niya nga posible gali. Posible magpangabuhi sa kalibutan maski tawo ka nga hindi ka makasala. Gani, Lord, gamay lang man nga tion. Tudloi kami paano magpangabuhi nga hindi kami makasala sa imo. Kay ini maintindihan namon ang gahom mo. Sa sina nga paagi, unlimited power. Pinaagi sa isa ka butang nga sa amon lang daw ka imposible. Kay makasala gid kami, Lord. Pero pinaagi sa imo nga gahom, mahimo ini siya. Posible ini siya. Lord, sa ari subong diri nga nagapamati sa akong tingog, nga nagalaom sa imo, nagaasa sa imo, Lord. Hindi man sila pagpaslawa. Hindi man kami pagpaslawa, Lord. Kay kabalo kami nga hindi man gid ikaw magpaslaw sa amon. Kay katutom sa imo kag katampan. Kagang tanan namon nga prayer, matuman, Lord, according to your purpose, according sa imo will, nga nagagiho sa amon kabuhi. Gani ka pasalamat kami. So we are so grateful sa mga butang, Lord God, nga even us could not understand sa imo kaayo sa amon kabuhi. Lord, padayon na. Kay mapadayon gid kami, Lord, sa pagpangabuhi upod sa imo. Napangamuyo man kami sa amon mga pamilya, mga abyan, mga silingan, nga wala pa nakakilala sa imo. Lord God, ang amon prayer for this morning, na tani, pinaagi sa imo nga unlimited power, makilala kanila. May balaan man nila nga ang kaluwasan, ara lang gid sa imo. Hey Lord, imagine namon ang isa ka kabuhi, nga kung wala ka, for all eternity. Wala sang katapusan, Lord, nga wala ka, hindi ko ka-imagine, Ginoo. Gusto ko, Lord, ara ka gid. Tubtob sa katubtuban, gusto ko namon ikaw makaupod. Hindi kami pagbabayi, Ginoo. Ara ka gid permi sa amon atubangan. Namon tupad. Salamat gid, Lord. Salamat. Sa paghalin namon sa sining nga lugar, ang imo presensya magaupod sa amon. Tanan nga himaya, tanan nga kadayawan, tanan nga kadungganan, ara lang gid sa imo. Sa ngalan ni Kristo Jesus, nga mo Ginoo, kagang tanan magasinggit. Amen. Plakpakan ta Ginoo. And I stand in awe of you. I stand in awe of you. Holy God, to whom all praise is due. I stand in awe of you. Maayong aga sa tanan, padayon nun ta ang aton nga pagsimba sa Ginoo paagi sa paghatag sang aton tithes and offering. Subong nga aga ang aton pulong naghalin sa Hulubaton, chapter 11 verse 25 nga nagahambal nga ang mahinatagon nga tawo magauswag. Ang tawo nga nagabulig sa iban pagabuligan man. So amo na gali ang word ni Lord, no, kung gahatag kita, ginabalik gid sa aton ang ginahatag ta sa iban, hindi lang 10 times but 100 times. Ginapangabay ko ang tanan sa pagtindog kag mga muyo ta. Amay namon sa langit, salamat sa sining nga opportunity nga nadayaw kag nahatag namon ang tanan nga pasidungog sa imo sa paghatag namon sang amon tithes and offerings. Ginoo, salamat sa madamo nga hamuhaya nga ginhatag mo sa amon in many ways, Lord. Ina tanan nga blessings halin gid sa imo, Ginoo, paagi sa imo grasya. Lord, ini nga blessings nga nabato namon, ginahalag gid namon balik sa imo,
by faith and thanksgiving. And I pray, Father God, to bless each and every one of us, that we may prosper more and more in every area and aspect of our life. Thank you, Lord, for the blessings that you shower upon us. We give you all the honor, the praise, and the glory, O Lord. All these things we ask in the name of your Son, our Savior, Jesus Christ. Amen. Thank you, Lord. Praise God. Pwede na ta kahatag. Salamat. Sa akon kakakita, hindi sa akon gakabatsyagan, kundi sa imo gidalan. Simo nagatuo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. May nakuha ka mo sining aga. May nakuha. Hallelujah. Salamat gid Ginoo. So padayon na kita sa panglakaton sa aton Ginoo. Hindi gid magpadala-dala sa kalaban, no? Kay may kalaban kita. Hindi pamati ang tingog, kundi pamati gid sa tingog sang aton Ginoo. Sige, magtindog kita kag may nami diri nga pangamuyo si Pablo sa Efeso, no? Basahon ko kag iya mo ini ang pangamuyo naton sa isa kag isa. Halin sa kapitulo 1, versikulo 15. Ang pangamuyo ni Pablo. Sa sini nga kabangdanan halin sang pagkabati ko nahanungod sang inyo pagtuo kay Ginoong Hesus kag sang inyo gugma sa tanan nga mga tumuluo. Wala ako maguntat sa pagpasalamat sa Dios tungod sa inyo. Ginadumdum ko kamo sa akon mga pangamuyo, kag nagapangayo ako sa Dios ang aton Ginoong Hesukristo, ang makatilingala nga amay, nga iya ihatag sa inyo ang Espiritu, nga amo ang maghatag sa inyo sang kaalam, kag pagapahayag sa inyo sang Dios, agod nga makilala ninyo siya. Nagapangayo ako nga ang inyo mga hunahuna mabuksan kag makita ninyo ang iya kapawa. Agod inyo mahibaluan kung ano ang gahom, paglaom, sang iya pagtawag sa inyo. Kung daw ano kabugana ang makatilingala nga mga panublion nga iya ginasaad sa iya mga tumuluo. Kag kung daw ano kadako sang iya gahom nga nagapanghikot sa aton nga nagatuo sa iya. Ini nga gahom nga nagapanghikot sa aton amuman ang dako nga gahom nga iya gingamit sa pagkabanhaw niya kay Kristo gikan sa minatay. Kagin papungko siya sa iya tuo sa kalangitan. Didto si Kristo nagagahom sa tanan nga langitnon nga mga pangulo, mga otoridad, mga gahom kag mga Ginoo. Siya labaw gid sa tanan nga mga ngalan nga gamhanan sa sini nga panag-on kag bisan sa palaabuton. Gimbutang sang Dios ang tanan nga mga butang sa idalom sang otoridad ni Kristo. Kaginhatag siya sa iglesia subong pangulo sa tanan nga mga butang. Ang iglesia amo ang lawas ni Kristo, ang kabugusan niya. Siya mismo ang nagahimpit sang tanan nga mga butang sa bisan diin para sa inyo. Ginoo, salamat gid. Salamat sining nga aga, salamat sining nga adlaw. Nga nakilala ka na naman namon. Ang imo putli nga kaayo. Ang imo gahom sa amon kinabuhi. Lord, sa pagtaliwan namon sa sining nga lugar, ang imo presensya magaubay gid sa amon. Magaupod gid sa amon, Lord. Kagkamitanan may kabaskog, may kusog, na refresh kami, Lord, bangod sa imo pulong. Kag magabalik naman kami dili liwat sa dason nga Domingo. Sa paghatag, sa kadayawan, kagaduganan sa imo. Initanan, ginapangain namon sa ngalan ni Kristo Jesus, nga among Ginoo. Amen. The Lord bless you, the Lord keep you. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and give you His peace in Jesus Christ. And the people will say, Amen, Amen, Amen. Plakpakan tang Ginoo. Sige, lakata. Pagpalangga sa Ginoo.